Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sunod sa Bacolod, mag-require sa gihapon sa mga mapadulong sa Bacolod City gikan sa guwa sa Western Visayas sa negative RT PCR test result. Samtang National IATF nagpagwa sa panibago naman nga resolusyon nga nagapahanugot na sa mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig pasaka nga makagwa sa ilang mga puluyan basta may upod na nga adult. Yaring report. Requirement sa gihapon ang negative RT PCR test result within 72 hours sa mga mapadulong sa Bacolod City sa guwa sa Western Visayas. Inaging pahayag ni Mayor Evelio Rinardia sa interview sa iya sa kagabi sa teleradyo sa ginpamakot kun bala nagabato na ang syudad sa Bacolod sa mga turista. Magluwas diri, requirement sa gihapon ang S-Pass kag backtrack registration. Pag gustong pumunta ng turista sa Bacolod, open ba ang Bacolod City o hindi? Wala mo ng turista? But we continue to require that 72-hour RT-PCR test. Okay. When we do that, and that comes naturally with the S-Pass. But may I just point out, Alvin, Opo. and especially to Doris, Yes. the additional requirement that we have in Bacolod, which the other LGUs may not have, is that we require them to register with our backtrack system. Suno pa sa alkalde, kung ikumpara ang kadamuon sa COVID-19 cases, mas nagdubo-dubo na subong nga bulan sang Hulyo kung ikumpara sang Hunyo. We must admit that we have a problem. Our cases went the highest last month. But there seems to be some signs of slowing down. If you base it first days of July, the numbers are smaller than what it used to be. Subong nga adlaw, nagpagwa man ang National Interagency Task Force sa resolusyon nga naghatag ligwa sa mga local government unit kung i-allow nila ang vaccination card na lang ipakita sa isa ka persona sa pagsulod sa ilang lugar o kung mag-require sila sa gihapon sa negative RT-PCR test result. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpagwa na damlag pa sa executive order nga magabato na sila sa mga persona nga masulod sa probinsya nga magapakita lamang sa ilang vaccination card nga nagapamatuod nga fully vaccinated na sila imbis nga negative RT-PCR test result. May una na nga batch nga 50 ka mga tawo nga ginaprubahan. Kabahin man sa resolution number 125 ang nagapahanugot sa mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig pasaka nga makagwa outdoors basta may upod lang nga adult sa mga areas nga napaidalom sa General Community Quarantine o kung GCQ kag Modified General Community Quarantine o kung MGCQ.